Sa katapusan ng balita lokal, sarang na makabakal ang mga miyembros ng vulnerable sectors ang 20 pesos nga bugas sa redemption sites ng National Food Authority o NFA sa Barangay Quintensalas, Jaro, Iloilo City. Sunod kay Dr. Glenda Paz, Branch Manager ng NFA Iloilo, nagsugod ang pagbaligya sa bugas Oktubre 27. Ang pwede makabakala mo ang mga senior citizens, solo parents, PWD, indigent households, lakip ang 4-piece beneficiaries, mga manog pangisda kag mga jeepney kag tricycle drivers. Ginalimitahan sa napulo ka kilo kada purchase ang pwede para sa isa ka buyer, magluwas lamang sa mga mangunguma. Ginklaro sini nga mga mangunguma sarang makabakal sang 50 kilos kada bulan. Kinahanglan lang nga magdala sang valid ID bilang pamatuod nga parte sang vulnerable sector ang magabakal. Ang 20 pesos kada kilo nga bugas mahimo man mabakal sa NFA site sa Jordan Guimaras kag Campo Leon sa Antique. Subong ang aton nga benting bigas meron na P20 program sa aton national government nga gina-implement sa aton Food Terminal Incorporated in collaboration with Department of Agriculture and National Food Authority. Ari subong sa aton Jaro compound kag ini open na ni siya sa aton mga vulnerable sectors. Ang aton nga vulnerable sectors naga-include sang senior citizen, PWDs, solo parents, tricycle drivers, jeepney drivers, as well as farmers and farm workers. So, si Dr. Glenda Paz, Branch Manager ng NFA Iloilo.